sa among tunga sa Sa sininga adlaw, gina-celebrate na muna Diyos. Adlaw sa mga tatay. Kaya Lord, salamat ibang kabataan, subong. sa imo kabataan sa Sa sinigang kongregasyon, kagbisan pa sa kwa, ay hanaga upot sa amon by live streaming. Ang amon mga kauturan sa nakalain-lain nga party. O Diyos, sa nga isla sa kwa, kagbisan pa sa kwa, sa Pilipinas. Amay, i-bless mo kay sila man subong sa sining adlaw is, is, special nga adlaw man sila Ginoo nga pasalamat nga ikaw Ginoo nagaisasamon, kag sa sining ministry Lord ginbutang mo ang akong kaugalingon diri nga, nga mangin tatay para sa ila O Dios sa imong grasya langit nga uh, makapadayon kag makatindog ako sina kay sa akon wala Ginoo wala sing kahong, wala sing tanan ang akon ginasaligan halin langit sa imotrono, trono kag Dios Mintra's ako padayon nga nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Kamay hangin nga nagaguha sa akong nilong. Amay, ang ako niya handom kag ang ako ni gusto nga ikaw magapadayon sa paggamit sa akon Ginoo. Gamita ang akon kabugusan, espiritu, kalag kag para sa imo kadayawan. Ginatugyan ko ang akon kabugusan sa imo, kag sa imo lang kag ikaw O oh Diyos ang sentro, kag ikaw ang matibong, kag ikaw ang tanan-tanan, O oh Diyos para sa amin. So Lord, salamat sa mga ginabaton ko ang pagpagkamayo nga nagahalin sa iyong kabataan subong kag sa tanan nga mga tatay sa sinigin nga tiyon. Lord, ginabless namon ang uh, Ginoo you know, kagang ang imo gahom magatupa sa ila sa mabaskog nga paagi. Amay i-bless mo ining amon pagtililipod subong amin um, say nga amon pagabatonon katsubong man Lord i bless mo ang amon and offerings salamat Ginoo endorse na mo ginatugyan sa imo ang kabugosan sa imo lang gid ako kagamhanan matamis namon tanan. ka pangalan ginatugyan namo nang tanan nang tanan nga sa Ginoo magasiling amen amen Hallelujah. Praise God. Daw na bang blanko ko kadali. Uh, salamat mga kapinalangga. Batyagan ko gid ang inyong heart. Kag uh, ang rason kun nga nagapadayon ko. Amen. Amen. Hallelujah. Kag magapadayon tubtub gid sa pagbalik sa Ginoo. Salamat sa inyo mga pagpagamuyo sa akon because Ang pangamuyo nyo, dako agad sa mahimo. Ang muna sila sa Biblia, the prayer of a righteous man, a much. match. Dako kaya ang mabulig siya That's why, uh, salamat uh, sa likod sa nga mga naagyan, sa tanan, para agad niya ang katutuong sa Diyos, kagwala iya tagin pabayan. Amen, good? Amen. Amen. All right. So, hindi na ito magpadalom dahil kay basi mahibi kita. Oh. Haleluya kita kuna mga mga tatay talag ni bro. <laughs> Kun magibi ni sila mga katurang. Uh, that is something. Ug silingon madalo mangdulot sina. All right. Okay, so happy Father's Day kag sa sining adlaw ang mensahe nato ng course isentro nato sa tanan nga mga tatay subong. Kag ang tigulo sa aton mensahe is the kind of fathers needed. ang mga klase sang amay nga ginakinanglan in God's kingdom sa ginarian sa Ginoo. Kag uh, luya ko tagaan bugat subong mga kauturan kaya mo yung importante subong kag uh, ang aton sinatiksto kag bersikulo ara sa Deuteronomy chapter 5 16. Deuteronomy 5:16 ang hambal diri honor thy father and thy mother as the Lord thy God hath commanded thee that thy days may be prolonged and that it may be go it may go well with thee in the land which the lord thy god giveth thee so inisiya mga kauturan isa kasugo okay it's a command na command in the alin sa tao but mismo sa aton dios dapat tagaa na aton bugat sini sa sininga uh, especially ng adlaw adlaw sa mga tatay. So sa Ilunggo, tahura sila niya, respetuha, tahura sila niya, ang imo amay, kagang imo iloy. Subong sila niya nga ang Diyos, amo nagasugo sa imo, agod nga magalawig ang imo kabuhi, kagmangin maayo sila niya ang imo kabuhi. Dira sa duta diin ginbutang o kung ginhatag sang Diyos sa imo. So, siyado ka, siyado ka clear, mga katuran. Okay? Siyado ka atag. Susubong, so, may mga apat diri katatay sa Biblia. Aluyag na kung tagaan bugat, na mahimo nga aton uh, modelo o sulundan sa mga tatay nga gina uh, gusto sa Dios kag luya gamiton sa Ginoo ano ko sa uh, Uh, dala na lang ni Tanana, no? Dala naman ang mga nanay sinigya po ni. Eh. It doesn't mean nga tatay lang ni mong gamiton as ng nanay man. Okay. Kaya sa, sa, sa command sa Diyos is uh, honor thy father and thy mother. Dala man ang dala man, nanay. Amen? Kita nyo? Okay. So, uh, as part sa nga introduction, luyag ko sa gihapon, i-emphasize, nga kita nga mga anak sa ginoo, nagakabuhi sa duha kakalibutan. Okay? Always nami ni siya kung kay para mabalansi na ito. Ginano na siya ang physical nga world kag din ang spiritual. Duha iyang atun... kalibutan mga katuran. Okay? So tandaan ta gid na kag balansehon ta gid permi. just like sang nagliger nga domingo katahom sang inimo sang Ginoo. Either way gusto ko ning uh, maklaro kay kadamo sang na bati ko, kag iba nag message sa kon uh, uh luya ko lang makita sa sining first service sa sika naman, luwat sang nagligad ka domingo grabe ang hulag sa Ginoo eh. okay basko katama ang ang hulag sa Dios uh, kadamo sang nakabaton sang bautismo sang Espiritu Santo and therefore luya ko lang makita kang mabalaan kaya gusto ko encourage man ko na pila sa inyo sang domingo ang first time okay first time nyo nga nakabatyag sang tandog sa ginoo nga supernatural, ang but ko si Lingon, may pinasahi, kaya nabat nga gan, hindi mo ma-explain, kagda son, may lingwahe nga nagwa sa imo. Okay? Ay hanubo lang, but lingwahe, alin sa imo, nga hindi mo siya maintindihan, or speaking in tongues. Pila sa inyo, nakabatsyag sa nagligan ng Domingo. Taas ka mo, be? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Palakpakan ng ginoo, mga katuran. Hallelujah. In other words, Uh, grabe, okay? Sakto gin, mga kauturan. Sakto ang ginoo because luya ko na nga makita kag, uh, sa inyo man. Kay before sina before na, sang Domingo, uh, may instruction ang ginoo eh. Nga, you know, between sa akon lana na kay Lord, kay si Lord gito yan nag-take over. Siya gito. Kag wala na iban pa, mga kauturan. And so therefore, kamo nga nakabaton, sang uh, tandog sang Ginoo or uh, baptism sang Holy Spirit uh, okay uh, kaptan yo na tindugan yo na that uh, halin halin sina nga time isigihon mo na okay iba exercise na ina, mga kauturan so amo nang siling ko na uh, sulod na ko subong duha ka kalibutan ang ginaistara naton which is uh, physical and spiritual So ko na sa, sa physical, natural, may ara kita sa natural language. Inang ilunggo, English, natural bla. Okay? May ara tanaya. na Hindi pwede nga waay kita sina. Sto? Hindi kit pwede. Hindi kaka-exist kung wala na siya eh. Spiritual, okay? May spiritual language. Amo na siling sa ginoo. Okay? Amo na nga to niya is speaking in tongues. So speaking in tongues, ini ini doktrina, ini ini ya tao, ini ini ya kapintikostal, iya ini sang Dios mga katuran. Ang panawag sini spiritual language. Espirituhan mo nga lingguay. So balance kung ikaw may natural language, deson may spiritual language ikaw. Ang hindi balance kung may natural language ikaw, kag wala kaya spiritual language. Stop? So maalam nga Dios ginplaster yan ni eh. kay dako mahimo ang aton spiritual language okay dako mahimo mga kauturan ang aton spiritual language the moment nga maga speak in tongues ikaw ang bibiya nga ling, he who speak in tongues speak it not unto men but unto God 1 Corinthians 14 hindi kuno tawo ang ginabalan mo okay Diyos. Sinyan, He speaks mysteries. So, mo sabat, nga ang gagawa sa imo, hindi mo maintindihan, kay hambal sa bersikulo, misteryo ina, okay, ginhambal mo. So, kung anong rason sina, si Lord lang ang nakabalo sina, ang imo ya, ang imo ya, trabaho is, obey, obedience, nagsunod ka lang. In other words, kasi ka Lord, ari ko, gamita ko, Lord. Gamita ko. So samtang nagagawa ina sa imo may mga butang sa so supernatural nga ginahimo ang Dios. In other words, may power, may gahom. Amen. Kuha nyo na. So gamitan nyo na always ang inyo spiritual language, especially sa private life mo, sa private devotions. Ikaw lang wala kag ang Diyos. Okay? Wala limit ina mga katuran. Ang sa kadam sa simba of course may limite niya kun may mag-speak in tongues kag wala sing may mag-interpret sila niya paunta doon siya kay wala man sing may makaintindi na. okay sa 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 public okay sa public sa kadam that's why kinanglan may interpretation kay kun may interpret ang tongues mahimo na, na siya nga prophecy kag amo nang ko kung matabo sa ulihi diri sa aton. because ara na eh pero ang entrance sa supernatural, later on, iwali ko na ang, ang, uh, ang, mga gifts ng Holy Spirit. Because the moment you are baptized in the Holy Spirit, ang entrance mo sa supernatural. Masunod na ng ibang gifts, mga kauturan. Amen? Palakpakanta si Lord. All right. Okay. So, sulot na subong. So, the same. Kung may, kung may physical ka nga amay, Okay. May tanun tanon kang amay. may spiritual man Gusto? Kay duwagan gani kakalibutan ang aton gina Klaro na mga katuran? And so, ining bersikulo nga akong share kagina. Nagapati ako nga hindi lang ini mga katuran sa physical but as well as sa spiritual. So, selamat uh, salamat sa ginoo because uh, gina uh, Sang una pa na bala na ngakun nga kun ikaw, matawo sa ginarihan sa gino'o. Okay? Uh, hindi ka man pwede, just like in the natural, nga matawo nga wala kasang ginikanan. Pwede bala sa natural, matawo nga wala katatay? Ano sa isiban? Naglitik ang kawayan, naglumpat kag nagwa ikaw? <laughs> hindi pwede. Gusto? So in the natural, sa physical, may tatay kagit mga kauturan. Kag ang tatay mo sa natural, okay? Si Lord na yah, si Lord na yah nag, nag nag naghimo, nagplastar. Wala ka labot ra, wai ka nagpili mo, hindi ka kapili kung sino ang tatay mo, okay? Wala. Kag kung sino man ang iasay ni Lord nga mga tatay mo, otod. Amo na tatay mo. Wala na na Israel. Hindi mo na ma-Islan. In natural. Amen? Iintindihan yo ko mga katuran? Kagluyag kuman man nga maintindihan yo na iya sa spiritual. Okay? Sa spiritual is the same. Ang plano ni Lord, kagplastal ni Lord, ang iyan ni Lord iya, mga katuran is, sa spiritual, importante nga may tatay ikaw. Kaya ka kalala ispurtuhan nun. Hindi ka pwede iya nga mangin tuod kag-genuine ka ng anak ni Lord nga waay kaya tatay. Intindihan nyo ko? Hindi pwede na yan nagtuhaw ka lang yan, kag-inclaim mo lang na amo ka na. Hindi na pwede na self-proclaim ka lang. Kundi utod, kung ano mang kasubong, okay, but silingon, may ara ka tatay sa si Espiritu. Amen? And I praise God, mga kauturan, because ginapaintindi kita sina sa ginoo, at rin sa aton, amuna siya. Eh na batyagan ko na mga katuran. Kaya ako bisan hindi ko na ihambal. Batyagan ko man, okay? Kung bata takao o kung hindi eh. Batyagan nyo man ha? Batyagan nyo man? Gabatyag ka mo nga tatay nyo ko? Amen. <laughs> Amen? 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 Okay, so muna siya, ako gabatyag man. That's why yung mga katuran sa spirituhanon amun eh. Amun eh. Ang akon iya balatyagon kag nga kon commitment sa genuine kag tutuod ng mga anak ni Lord kag anak ko gini because we send mag -ano, iya anak ko gini siya matun karon sa mga tatay nga akon gin nga akon gin prepare sa mga kinaiya nga ara sa ila amo nga klase sa kinaiyaman espirituhanon nga nakita ko kag ara sa inyo that's why ginawali ko ini mga kauturan okay so mga na kita subong so nasalin ko na ini nga bersikulo is uh, applicable sa physical kag sa natural. So, honor your father, your mother, meaning sa spirit nyo, sa physical, as the Lord thy God hath commanded thee. In other words, command sa ginoo. So sugo sa ginoo, oh, mga kauturan. Hallelujah. Amen? Hindi sugo so sa tao, hindi doktrina, sa simbahan, sugo so sa ginoo. Oh. That thy days may be prolonged. Kabalo ka mo nga ang iban early ginakuha na sa Diyos kung kakalamatay na. Na isa sa rason sinimang niyong katuran, mabasa tayo. Because si Lord ang nagsiling mo. Luyag mo, lawigon sa ginoo, ang, pag, ang kabuhi mo. Please, honor your father. And the, that is true sa physical and also sa spiritual. Amen? Amen. Amen kita nyo na subong. And so ini na maga, as we look back ini na na kun kun kaisa una si kuar guru tu na patay tu guru kay gin biraya ang tatay ta. May na me na sina ng mga amo sina, ng mga pangunaw na. I don't know kung nagasulod man sa inyo. So Ako hindi na ako mag dra. Ang ako lang in-advise is this. So, No? When it comes, mga katuran, sa hambal sa ginoo, okay, mas maayo na lang, sa time for example, kung ano man dira nagkakatabo, mas maayo na lang, mahipos ka na lang. Amen? Amen. Hindi ka mag -intra. Hindi ka mag kay safe ikaw dira. Amen? Because sinali mag-intra ikaw dira, mga katuran, ang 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 punta sinatanan magatuga ina mga katuon sang kalain disrespect o kon pagpakahuya o kon anuman nga punto sa isa ka may physical man o kon natural may curse okay may bulta mga katuoran and din na tuluyag nga na okay so madiretso na ta karon sa aton iya uh, eh, hindi ko ni matapos karon pa ni sugdan apat sila kabilog tanawang ko lang inko ko mga katuran malambot. Okay, but ang punto ta sa atong teksto is the days may be prolonged and it may go well with thee. Okay? Mangin, maayo, mga katuran, in other words, it bless ikaw ni Lord, pagkamayon ikaw ni Lord, the moment nga amo ini ang imo na intindihan, ka gina-apply gina sa kabuhi mo, is honoring your father and your mother, both in the physical and in the uh, spiritual. unang nga tatay mga kauturan is, si Enoch. Okay? Because, namiinan ko mga kauturan, gamay lang ang naminsyon parte sa iya sa Biblia, pero mga kauturan, amone ang handum nga dapat ara sa tanan ng mga tatay. Silingsang atong bersikulo mga kauturan, Hebrews 11.5, It was by faith that Enoch was taken up to heaven without dying. Ya, yeah. pagi sa pagtuo, si Enoch siling niya ginkuha, siling niya sa Diyos, kagindala sa langit, nga wala siya kaagi patay. In other words, physical, physical nga kamatayon. He disappeared. Nadula siya because God took him for before he was taken up, he was known as a person who pleased God. Hallelujah. Hallelujah. Katahong. Isalang lang kami akong dalon, but I challenge sa tanan ng mga tatay, dalana kita tanan subong, amuni mga kauturan, ang qualification para ikaw madala sa rapture. Amuni, ang atong ginahula because a signs ara na okay at any moment pagbalik ni Lord ang una nga matabo is there will be a snatching away may ara sang pagpang subnet nga matabo which is commonly ginatawag naton rapture may iban nga wala nagapati sini ti pero mga kauturan ara sa biblia kag may ihimplo isa tatay, ang pangalan si Ino? Kula, I don't know kung sakto ni ngang iban, nagkakalabilin ang mga bayo nila. Ang buot silingon, Lingon nga ano, ni siya nga uh, hubla siya. Okay. Yung kalabilin ng mga bayo, mga amon na bala. Well, ang punto ko is, may tuod-tuod na rapture, it's because may ara sing example nga natabod rin. Hamo na, mga katuran ng preparahan. Nga sa pag-abot sa ginoo, okay, madala kita. Okay? Amen? Amen? Amen! Amen. Amen. Alright. All right. That's why ang muna yung rason kung nga ginapaintindi kita sa ginoo. Okay? Ang ginapatubo ta sa ginoo in preparation. Ang rapture, by the way, sa ato na ginatudlo, kay tatlo ka stages ang aton kaluwasan. Doon naman yun na. Kaya ang tao may tatlo ka part. Spirit, soul, body. Okay, amo nang tao. Man is a spirit who possesses a soul and lives in a body. Bali tatlo kita nga nag-isa. Okay? Daw itlog bala? Tatlo ka parte ang itlog, pero isa lang na. Now, so therefore, tatlo man ka ang aton iya kaluwasan. Sa spirit amunang nang ginatawag justification. Okay? Nga pagbato mo kay Jesus Christ, ang patay mo nga Espiritu, ginbuhi iya. Okay, ginjustify iya. Then, ang second nga stage, sa nga itong kaluwasan, ang muna ginatawag, sanctification. Ang munang always gina-emphasize ko, hindi ba? Sa kalag na itong ina. Okay? Ang muna gina-work out na itong. And the final nga stage, sa lawas niya, sa pagbalik sa Ginoo amoning glorification ang lawas mo islan sang Dios ang glorified body ka nyo amo na ni ang mensahe ta subong rapture nga ginatawag ang lawas mo nga madulunton islan sang indi madulunton hallelujah praise god amen kwaon ka sang Dios praise god Hallelujah. Dari sa kalibutan, amunang malupad ka nga wala aeroplano. Hallelujah. Sabniton <laughs> ka. Amunang natabo kay Ino ko? Oh? Kita niyong versikulo? niya, he disappeared because God took him. Kuha sa Singinoo. But before siya ging kuha sa Ginoo, before he was taken up, he was known as a person who pleased God. Ano niya? siya? ang ara sa inyo subong. Siya siya before siya ging sa Diyos o before siya na qualify nga ma rapture siya, before siya na glorified siling niya, siya naga -pahimoot sa Diyos. Please, okay? Ginapahimot ani ang Diyos. In other words, ginasunod niya ang kabubuton sa Ginoo. Amen. So ano na siya? nag-sanctify siya ang boto si Lingon sa atong mga leksyon. Nag-sanctify siya kay hindi ka mag-glorify kung hindi ka mag-sanctify. Okay? First, kinanglan ma-justified ka, then ma-sanctified ka, and then ma-glorified ikaw. Klaro na? Klaro mga uton? Amen. Po, hindi pwede nga masiling kaya born again ka na meaning justified ka na, lumpat ka lang sa glorified, gin-skip mo ang sanctification ng stage. Ha? Pwede, hindi. Hindi na siya pwede. Dapat pasunod siya. Amen? So, inisubong si Inok nag-experience ang ikatatlong nga stage, which is mga pinalangga, amunin siya ang rapture or glorification ng stage. Kag ang aton iadre, mga katuran, ng mensahe nga makuha is, kung gusto ka nga maka-experience katulad sa experience ni Enoch, dapat suldon mo parehas gid sa ginhimo ni Enoch, nga sang buhi siya, sang wala pa siya gin-rapture, sang wala pa siya gin-glorified, he was known as a person who oh please God. Siya isa kataw nga ang iya-iya motibo pamutan si Lord. O si Lord matibong, si Lord mabayaw, Amen. Nga sa aton pa time subong ini maglayo nga si Inok tagalit Jesus higher. <laughs> Kanya. Ikos ang aton iya handom subong hindi na ang aton kawalingon, kundi si Lord na. Amen. Tanan nga butang nga luyag kag makapahimaya kay Lord ginahimo tanan iya. Luyag naton lipayon si Lord. Amen sa anuman nga ato ni gagmayman o kong dalago, si Lord and ang sintro ang tanan. Amen? All right. Ikadua, iluya ko tagaan ni Bugat, is Noah. Now, si Noah, mga katuran, very popular, kasi pag kay Noah, ang next na makanto sa mind mo, Arka. <laughs> Nanumduman ko si si Brad Isoyar, yun. Si <laughs> Brad Isoy. Sa dalomdas sang una, why na ka mo nakabot? Dugay na ni Brady. So, ipirti man ni. Eh, ipos lang ni eh, pro artist man eh siya. So, nag-imo na siya sa... <laughs> Ito kung gin-curve mo to, kung gin lang. So, ay? Agin curve yung gin. In other words, yung minto, yung gamit ya. Nalipat na ko kay kadugay na mo. <laughs> ay, iban sa inyo Sino ang kadumdum sinay? Eh? Bet, kamot kung may nakadumdum. <laughs> Brad Patrick, Iban, why, why paniguro sila? Dito sa kilid. Arka ni Arka, gin curvia? Sa may pader. Si? The son sa kilid. May tao? Oh. Sino to? si si Adan? Si. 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 Hindi ko pati. Ah, okay. Luya gaman di portrait nga ma kay daw Genesis to nga libro mo ara man si Adan kag si So si i, si Adan purti daw ka buku kag kuandason prodo gabrip no. Blue an kulor to do, kadundum Blue. Liko sino ni ang ini Iya yeah, si Michael. <laughs> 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 si Iba si ya si Iba nih ngadu kata tambok nih kayak kuannya. Si Nuni yang imo, obra maestra. eh si kon artis kayak mengenai suyud Sundan kamu. Iya si Tiri Susun. So kesajagin. <laughs> uh, ah, anyway, nak kamap lang <laughs> ni sa kon main. Istorya tadi, si Nuni mo. So, anyway, mga kautoran, well, may luyag mo ni Brady i-expressara niya kung anong ara siya heart, kung parte sa parte sa creation, party sa kwan. So, na-mention, kita ko ang arka eh. Arka mo na siya. Now, balik tayo sa totoon nga istorya sa arka na Basahon ta. It was by faith, sila niya, that Noah built a large boat o mo ng arka to save his family. So, tatay ini mga kauturan, ang iyong handom ka siguro ya is ang kaluwasan sa iyong kabataan. Because sa isa ka hindi mo na makakas mga katuran. Bisan magano hindi mo na makakas. You know, ang handom para sa iyong kabataan and especially ng kabataan madalas tilan sa Ginoo. You know. Amo na iya. Amo nang kalipay sa isa ka may. So no one is the same kag dapat amo ni ang aton iya sundon gid. So siling niya, he ob obeyed God who warned him about things that had never happened before. Ginpakita na sa ginoo sa iya mo. Nga ang kalibutan, i-judge sa ginoo, paagi sa paglunop, okay? tubig ang gamiton, hindi kalayo, tubig, ang bilog na kalibutan, pagalapawan sa tubig. The only salvation nga matabo diri is siling niya maghimo ka sa arka. Kamu na, si So, I don't know kung ano kadugay ginimo iya kung paano yan himo mga kauturan. Okay, nga, sa sadto nga time, wala man modern ng mga mga tools. Okay? Kwan lang gini, manumano lang gini. Na create ang arka sila niya by his faith. Pagtuo lang gini. Okay? Inakadlawan sa sang iban. Because ang iban, di magpating uh, ang kalibutan, mag-experience ang sang anaw. Sila niya. But, sila niya, no wa condemn sila niya the rest of the world. He received the righteousness that comes by faith. So sa likod, mga kauturan, sa kung anuman nga negatibo ang na-encounter ni Noah, because to, kung mag-serve ka nga to, tuod sa ginoo, oto din ilawag maka-experience ikaw sa tanan nga negatibo ng mga butang. Perhaps, ang mga tao, kadlawan ikaw, ang mga ibang i-persecute ikaw, pakalainon ikaw, karoon na-experience yung mana. Na. Isang time nga nagborn again ikaw, duro ka ng batian istorya, daw ginahingabot ka na. See? Something nga mga amo sina, mga utod. Same kay Noah. However, Noah, by faith, nagtindog siya. So, ginakadlawan siya, nga nagbuang siguro siya. Ano nga, mag-anaw man, nga muna, muna. Eh, but Noah stood up. Nagtindog siya, wala siya nagpaluya, nagtindog siya. Mga katuran kay gina, kapta niya kung anong hambal sa Gino. Of no, course, nabalaan na ito ng story that Noah, sila lang gin, mga tao, at the time, wala mo. So, sila lang ang iya pamilya, which is si Noe, Sawaya, tatlo ya kabata, Shem, Ham, Japhet kag iya mga asawa sa kabataan niya. So, pila lang sila. Ha? Uh, walo. Walo ka mga tao. See? ang nasalbar sa itong atayin. But you see, amunang handom sa isa ka amay. Hallelujah. So, gin grant sa ginoo. Gin grant sa ginoo. Kag uh, paagi sa kainuwa, kag sa tatlo yung kagabataan, na repopulate o kung nagdamo liwat ang tao. So, imagine mo, Okay, halin lang sa tatlo kabataan ni Noe, eh, dira naman nagsugod ang pagdamo sa tao sa bilog na kalibutan. So grabe nga istorya ini mga katuran, kaya kita matres naton nga kita astas kita halin giyapon dira kon itres gin. Tanan nga tao na galinda eh. Kwaan nyo mga otod? Nasundan nyo ko? Okay. But you see, may punto sa kabuhi ni Noah, kagluyag kudri, tagaan, simbog at mga katuran. Kung imo tanawon si Noah, isa siya ka higante sa sa ginoo. Agree ka mo na? Bangon pagi sa iya, pagi sa iya, na luwas ang walo sila tanan ka mga tao sa kalibutan kag paagi sa kay Noah na repopulate ang bilog ng kalibutan. Hasta kita! Nasundan ko gyapon ninyo? But you see, sa kabuhi ni Noah bilang amay, okay? Bilang amay, may mga struggle, may mga problema man nga natabo. Kagluyag ko muning tagaan bugat because ang mga amay, mga kauturan, hindi man sila exempted sa mga problema. See? Ang mga amay, may mga struggles man eh. Lain-lain, isa kag isa. Kag, uh, madamo nga bisis, kung kaisa wala na tagaan sing pangod ini, kag uh, masubo mga kauturan, sa time nga may failure nga matabo sa isa ka amay, masubo, hasta kung ka-isa ang kabataan niya na involved pa niya sa pag put down sa iya. So, diin ang honor, diin mga katuran, ang ginatawag, respeto, kagang honor. In ko tagaan ni Bugat kay siling ko, kung anong tuod sa physical, tuod man ni sa spiritual mo. Amen? Agree ka mo na? nasundan mo niyo ko gyapon? All right. So, ini siya mga katuran, nagsulod ni sa akon, kagluya ko isya ni sa inyo. That's why ang versikulo nga gingamit ko is, ilunggugid ilunggogit tana. Amen. Kaya para maintindihan, mga katuran, singklar. Sa Genesis chapter 9, 21 to 27, amo ni siya ang mabasa? No. Silin sang akon bersikulo, kaya hindi ito na malikawan, kaya sa Biblia mo. Kaya nyo, Hindi mo magkakas. mo na Ara, Siling sang Genesis 9:21 to 27. Sang isa kation, nag-inom siya sang bino nga halin sa ubas. Sino ni? Sino wi? Sino wa? Okay? Sino wa? Nahubog siya. Si ara Natulogan siya nga hublas sa sulod sang Iatolda. iya tulda. Nanong sa iya? na tabo sa sining higanti sa aton pananaw. Okay? Sa sining atimpo, at hindi ko kabalo anong natabu, kag anong na is, ano paano na explain ni mga kauturan because silin sa bersikulo nagabot sa punto may natabo sa kabuhi ni Noe nga nahubog siya kag sa kahubog ya naghublas siya sa sulod sang iya tent sa, sa sulod sa niya tolda. In other words, Wala na si Ani mo. Sundan niyo ko, Gapon? Okay. Now, nga ginabasa ko ni, it's because ara sa Biblia, kag, ano, ano ni siya, kag paano tani ni makonek? Now, mati lang kamo because si Lord, amun na nagahimu si ni, hindi man ko magbutang uh, si ni nga wala uh, direksyon sa gino. Now, ari na. Versikulo 22. Karon, si Ham, nga amay ni kanan, amon yung kamanguran, nga bata iyan, nagsulod sa tulda, kag nakita niya nga hublas ang iamay, gani naguwa siya kaginsugiran niya ang duha niya kaotod. Now notice, kamanguran, among unang kakita. Okay? Una iya, nga nakita si tatay So, kung imotan amon, ang in-story, na wala man siyang may malain ginhimo si Ham, it's because nagwa siya kagin kagtuyang duwaya kautod, si Shem, ang pangalan, kag si Japhet, duwaya kautod, kagin pabalot, ang duwaya kautod. Na, versikulo 23, padayon ang istorya. So pagkabalo ni Shem kag ni Japhet, nagkuha si Shem kag si Japhet sang panapton kag insablay nila sa iya abaga. Dayo naglakat sila nga nagaisol pasulod sa tulda kag tabuna nila ang ila amay, ang ila amay. Wala gid sila nagbalikid tungod kay hindi nila gusto nga makita ang pagkahublas sang ila amay. Okay. Si Shem kag si Japhet pagkabalo sini. Dira-dira nagkuha sang panapton. Okay? Habol siguro. Kagdason, dason nagsulod sa tulda sila nga duwa gid nila ang isa sa puntagoro, ang isa sa puntaman, gasulod sila sa, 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 sa tulda, ariding tulda, pero nagaatras hindi amone ang style sa pagtabon. Sundan niyo ko? Okay, hindi nga ang pagtabon. Now, kundi amone ang ila pagtabon. Hambal sa bersikulo, kay hindi nila luyag nga makita ang pagkahublas sang ilamay. Now, natural ini, mga kauturan. Kagsa natural, husto ang ginhimo. sininduwa ka mag -utol. Okay? Husto. Ngagin, tabunan nila ang ilamay. Because atong atikang mga kauturan, okay, Amo to ang tikang nga nagapakita sa ila respeto kag pag-honor sang ila tatay. Atong ginhimo mga kauturan ni Ham ang kamanghuran. Diin gin tulok kilang kag nakita yang pagkahublas sang iamay kag gin pabayaan hublas ini mga kauturan. Amo to ang dishonor. Okay? nga ngin himo ya sundan ko ninyo so makita mo simple malang tani ni pero kabalo ka dira mo makita dira mo maabot kung ano ang totoo nga sulod sang tagipusoon sa sining kabataan okay ebot silingon hindi ang tanan mga utod nga kabataan nakaintindi sang honor your father or respect your father indit tanan kabataan kabalo sini lalu yakotaga an emphasis ini because may may resulta may resulta nga natabu ini now siling sang aton padayon bersikulo 24 sang naompawan na sinuwe see meaning indi na sobok naompawan siya sa iya kahulogbon Pakahibalun niya kung ano ang ginhimo sa iya kamanghuran nga anak. Okay? Nagsiling siya. si Ham. Pakamalaoton ka Ham, may ni kanan mangin kubus kang ulipon sa imooton. Oh, kung imutan amo ni, eh sa amulang gito nga asala iya to haw sino may sala haw sino din nag inom haw sino din nag uba kuha nyo ko ti nga ako iya pagamala siya sini naabot nyo ko na sundan nyo ne so mga kauturan gin pagamala siya it's because wala yagin honor Dere na masulod mga katuran. Wala iya gin honor ang amaya. So magasiling ka sa likod sang nahublasan siya, sa likod nga nag, nagpahubog siya, sa gihapon, i-honor ko siya. Hindi na matabo. I think ma tani ni Subong because hindi ang tanan niyo ng mga tatay, tuod-tuod kayo nag-aalagad sa Gino'o. Agree ka mo na? Ang mga tatay ka mo, ibang siniway pa sa Gino'o or balutanog ang pag-aalagad sa Gino'o. Baka, in other words, may problema sa sanctification? Kuha nyo? Pero hindi na rason. nga rin sa nyo, si tatay di na <laughs> Ang genuine, tutuod nga anak, kag nga nakaintindi, amuneng duwaya ka bata. Si Shem, kagsijapit. Hallelujah. Kabalo sila. Hubog si tataya. Kabalo siya. Hubo si tataya. Sa likod sila. Hindi iya mabatas. i-disrespect si tataya. Grabe ka dalaw mga respeto, no? Kuha niyo mga otog? Grabe ka ng respeto. Kay bisan sa aksyon nga ginhimo nila. Gaatras mo. Gaatras. Kag din Si tatay. Because para sa dua. Ang huya, ang huya ni tatay ko. Huya ko mana. Amen. Amen. Tindihan nyo na, mga katuran. Amen. So, dari ang madalo mga explanation sa honor, your father, your mother. Because, klaro, gin, gin bless mga katuran si Shem, gin bless si Japet, gin pakamalaot si Ham. Anong rason? Masila like, do, ka, doka mo lang, doa Kasimpo lang ito, nga wala iya, wala siya abi nagtabon. Tinanaw iya lang. Sa aton siguro simpo na, na. Pero sa Diyos, hindi na simple. Siya na naghatag sa kuman mo. Amen? Amen? Amen. Amen. Alam nga magsaka ng atong respeto sa aton mga may. Kag uh, siling sa 26, kag nagsiling man siya, dalayawon ang ginoo ang Diyos ni Shem. O, muna nagtabon. Kabay, kabay pa nga mangin ulipon ni Shem si Ham amay ni Kanaan. See? <laughs> so atong kamanghuran, nahimo siya. Nga daw, hindi makasinsyo ang kabuhi ya. Bisan ano yak paningwa, sulugoon lang ganyan siya wala sa kapasidad. I think ang bisan iya utok siguro ay na gapangsyon sa insakto to the point nga amulang gid na dira lang gid siya city kabay pa nga palaparon sang Dios ang kadutaan ni Japet. Hallelujah. Na wala na damo istorya kun imo makita ining story ni siya mga katuran. Blessing ang pagpagamayo ni Lord. Hostogid ang ambalya nga ara na gaupod kung gin-honor mo ang imo amay. Na wala ako na ginahambal it's because akong pastor ninyo mga katura. Now, wala ako na gadiman na ma-honor gika mo sa akin. But you see, si Lord na iya madibilob sa inyo niya. Yeah? Si Lord na iya mabutang sa inyo heart. Because ining duwa, wala man na siya Si Kanaan, I mean si Ham, wala man na siya So, ga, ga ang aksyon mo kagang tanan. Dipindi, I believe, sa naintindihan mo. Amen? Amen, mga utod. That's why, diri ko na maintindihan ang hambal ni Kristo sa New Testament bala. Nga siling niya, for example, bisan tubig lang siling niya ang mashare mo dira sa alagad niya. Kasi ang alagad niya, kung sa simbahan ina, Kerefer na siya pastor eh. Okay? Kerefer na sa si pastor. Hindi nga, mean, bisang tubig lang ng mahatag mo sila. Hindi ka madulaan sa reward. May bulta. May bulta, mga katuran. Hallelujah. Praise God. Amo na yung akong masiling sa inyo. Wala ko. Sa akong sa akon sulod, hindi man siling bugal ni, pero okay lang ko. Okay. Iba ang sa inyo siguro ga-worry man sa akin. O kung paano nas nice, Pastor But you see, okay lang ito ko. Wala ko, wala ko di man, wala ko tanan. That however, kung ang Diyos maghulag, kag something ilid ka o kung ano man daraya, imo na yan. It's between you and the Lord. Kag kabaloko uh, kabalo ko ku yan, kung mahimuon ikaw, bisan balatyago na na, why kung nagasiling butang o ano da? Isa lang ka balatyago na sa sulod mo gasiling ka. Bisan magano yan. Patay man o kung buhili. Obdan ko ng pastor ko ya. Daw si Elijah, Elijah ba istorya? Tunduman nyo to. Kaya halin sila, halin sila sa Gilgal. wali ko na yung Old Testament. Siling ni Elijah kay Elijah, pabilin ka. Kay madiritsyo ako sa Betel. Sambal ni Elijah. Mintras buhi ko. Kagbuhi siling niya ang ginoo, hindi kuya magbiya sa So that story goes on and on. Kada lugar, wala siya nagbiya. So anong punta sa story da? Sa dito na sila sa Jordan, hallelujah. Anong natabo? Sa ginkuha si Elijah, just like sa natabo kay Enoch, sa whirlwind. Na-rapture man siya. Hambal ni Elijah, kinangayo sa mo niyag ano ng loyag mo sila ni Elijah ngapangyuwon sa akin before ko ko sa Dios muna pa mangkot ni Elijah sa kay Elijah siling niya loyag ko ang doble anuinti si sa anuinting aras imo makatos sa akin pulti pulti no siyadok ambisioso <laughs> kaya nyo masriket na ano man si Elijah, Elijah nga Tiyado man yung busyo sa tao. But you see, si Lord nakita yung heart ni Elisha. Hallelujah. Kag siya, mga katuran, i-honor ni Lord kung anong heart nga hara kay Elisha. Sila ni Elisha, kung makita mo ko ang pagsubnit sa ginoo sa akon, then, matabo ang ginapangayo mo. Hallelujah. <laughs> Kag na sa Jordan natabo, kita ya gid ang pagrapture kay Elijah chariots of fire ang nagsugat karwahe nga nagakalayo Amuto ang nagsundo ang nagsugat sa kay Elijah kag sumakay si Elijah pababaw paghulog sang clock ya mo na nakuha sinalo ni Elijah kag halin sa tungadlaw to orgate dubli yan ang yan nakuha. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. And that's also the story, mga katuran. Because kung anong anointing, sa tatay mo, for example, si Lord na nakita sa heart mo. Kung anong kakatutong, kagano ka, kaloyal, mga katuran, that same anointing, magahulat sa imo. Amen? Amen? Praise God. Amuna, mga katuran. I think, uh, Di lang lang takotob siguro. Kaya daw lapit na last days. Anyway, ang importante nga butang I think na share ko, kaya this is very important. Mga katuran, this time, Father's Day. Hallelujah. Tindog ta? Kag, uh, kun may mga tatay ka mo, ay hanang ibang sa aton, aton mga tatay, dalan na kuda? Wala na? Proko may tatay, ikaw. Kagara pa siya subong. Pagkundihin man siya. Oto, to, as a science ang tutuod kag genuine na conversion ni Lord, kag genuine kang natutuod, born again sa sulod. Hindi ilang doktrina ang ara sa ulo mo. Hindi ilang religion. But genuine na experience sa sulod mo. Hallelujah. Amo na time subo. I-reach out mo si tatay mo. Hallelujah. Hindi man kinanglan kay si tatay mo, wala man aga kinanglan sa kung anong abutang. Simple lang. Mga katuran, nga makita iya, kag makumbinsin mo siya, na genuine, kag dotod, ang heart mo sa iya, matandog mo na siya. Si tatay, wain na gambal. Gahipos lang na. Pero otod, grabe kadalang batyago niya sa Esulod. Once. Makita yan na. So, amon ang time. Hallelujah. I-encourage mo ang iba tatay. And kung wala pa na siya sa Gino'o, Hallelujah. Himuwa ang tanan para madala mo siya sa Gino'o. Ngayon kaalam sa Gino'o. I-deal mo siya sa gugma sa paagi nga iya sang Dios. Hindi mo na sa madala sa pursa. Holy Spirit lang ang makadala sina. But I tell you, kung genuine ang heart mo, kung totoo gid ang desire mo, it's because gusto mo nga maluwas sa tatay mo, i-grant na sa Ginoo ya. I-grant na sa Ginoo. Wala imposible sa iya. Hallelujah. Amen. Amen mga katuran. At this time, luyag ko mga muyo sa mga tatay, just like sa ginimo mo sa mga nanay. The second talang, please, mga tatay, nga rin dali sa buong katok sa tubangan. Hallelujah. You see, mga katuran, ini nga mga tatay dala na kuda kinanglan kinanglan amon kamo kinanglan buligan aton na mga tatay i honor nato ini nga mga ta tanan nga mga tatay doesn't matter kun ano man may mga may mga istorya kada kabuhi sa aton nga rederi hindi tanan madinay tapos na na. But there was a time sa kabuhay sa isa kagisa sa aton. Na failure man kita eh. Many times. I hope nga ini nga aga maka-encourage sa inyo. As much nga naka-encourage, una ini sa akong magkaturan. Sa likod sa tanan, wala nagliwat ang Diyos. Diyos sa pagtanaw sa imo. Gindesign ka sa Ginoo bilang tatay sa imo pamilya kag wala sing may makaliwat sina. Although ano man ang naagyan mo, amo pilios. Just like siling ko na kay Noe. Hindi you na know, una mamati ka, daw hindi ka daw hindi ka manamian sa natabo sa iyo. But you see, sa likod siya na gin-honor sa gin ang hambal ni Noe. Because gin-design sa sing as such, kagamon na siya. Amunan na siya, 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 siya. And so today, I will pray ng na mga tatay subong empower sa ginoo, Okay? Power ito sa ginoo, It's not by might, siling sa Biblia, nor by power, but by spirit. Ang ginoo na iya ang mga lead sa tutuyan niya tayo, Just like siya ngini mo sa kay Inok. Buligan ta sa Amen. Believe it, mga tatay. Itaas niyo yung Thank you, Lord. Hallelujah. Lord Jesus, thank you. Lord God, for allowing us to gather in this place like this. Lord, sa sining special ng adlaw, adlaw sa mga tatay. Ginoo, hindi aksidente nga inesila subong na born again. Kag Lord nabutang sa sininga ministry. Lord, o na salamat sa ngila kabuhi. Salamat sa pagpatubo mo sa ila. Kag Lord, right now, bilang tatay nilang espirituhanon, kung ano man ang Espiritu na ginbutang mo sa akin, May nagahulag, Lord, pag -isak. Lord, subong ako gina-share, ako gina-release sa ila subong man. Lord, that that same anointing will flow sa tag-sa-tag sa tag, sa, kakabuhi, sa mga tatay. Lord, in the name of Jesus, I release your power and your anointing and your power and your spirit, Lord, each and every one of them. Lord, you touch them right now. Lord Jesus. Lord, gina consecrate ko ini mga tatay sa imo subong. Hallelujah. That Lord pagi sa ila Ginoo. Lord, damo dalag ko ng mga butang ang matabo. Hallelujah. Supernatural power sang spirit magatupa sa ila. Lord, in Jesus name. Kag Lord buligan mo ini mga tatay. Ginoo nga padayon makatindog sila. Kapadayon ginoo nga makalipay sa imo maka please sa imo and lord jesus release it right now tanduga sila salamat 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 lord in jesus name amen amen amen, amen. thank you lord jesus. thank you again salamat mga tatay happy father's day